Sa Good Vibes, isa ka anay rider nga nagapang-deliver sang packages kag pagkaon nga nawad-an sang obra karon negosyante na. Ang iya nga diskarte sa report ni Romeo Subaldo. Sa riders din, tanan. Anong the way? Kung udto, nagadag sa mga riders sa Yonghing Pares nga cart nga nagaparking sa Lasal Avenue sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Ini na ang ila kinaandan kung nagadali sila. Madasig lang kuno abi, lalabyan lang kag barato. Kag ang tag-iya, isaman ka riders ang una. Si John Mark Pineda, nakaagi rider para sa food delivery kag sa mga packages. Ang ulihin niya nga kumpanya, namuhin sentawo. Tungod nga may motor na siya nga daan, nanghulam siya sa pangkapital para makapahimo sang cart. May nagpaulam sa ako ng baka duwa ko. Ginano ko na nagtukod ko ng cart. Di ba ulam niya ka sa kapital? Oo. Pero ano baka maling bilog ng karito? Ang cart lang, kaya ang motor ako niya. May motor ka na nga daan, mo naging may delivery. Oo. Nakaagi siya trabaho sa Metro Manila kag nakita niya nga bisan diin may pares nga ginabaligya. Ang beef pares ang isa ka popular nga putahe sa Metro Manila, sinabawan nga baka nga amat-amat nga ginlaga. Nagapanilag siya kung paano ini ginahimo gani na pensaran niya man nga maghimo sang iya kaugalingon nga recipe. Nakagi mga pa Manila mo tapos dito ga naman ko ga luto-luto mga to. Kay siling ko daw dire ma-click mo na guro kung ano kay nakita ko daw damo na parisan. Oh, nang sa mga uso mo na, uso mo sa Bacolod ang uso man. Kag nagustuhan man ini sa iya nga mga customer nga nagabalik-balik sa iya. Kalabanan, riders man parehos niya. Kamusta sa boss, Paris boss? Kaya Kaya pwede ka de? oh, Nga diri ka masaya ka no? barato, sulit. Hindi sigay lang. Oo. May libre pa nga ilimnon nga tubig kay nakahibalo siya bilang isa man ka rider sadto nga isa ini sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga nagalibot sa kalye sa bilog nga adlaw. Sa kamahal kuno sang presyo sa gasolina subong, diri na lang siya nagaparking sa higad sang dalan. May adlaw nga pigaw ang baklanay, pero kalabanan makapaubos sa tubtub 10 ka serve ang beef pares. Sa mayara man nga kisa kakadipisit ko ito natural mo na sa negosyo eh. Oo, may adlaw kita nga maperde ka pa. Perde ka. Pero kalabanan, Usually kakaubos na na. ubos gid. Oo. Pero sa kisa may time kung kalabanan din mga rider na nagkakaot sa ako. Oo. Mga pagtanda. Oo. Subong nga hindi na siya empleyado kag isa na ka negosyante, nalipay siya nga magluwas nga siya na ang may kontrol sa iya nga oras, kaupod niya pa ang iya nga anak nga nagaserbe man bilang iya assistant sa pagbaligya.